Mayong hapon naman sa mga pinalanggan ito ng mga tagpalamati. Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo tugtog-tak na stress nga magalingaw sa inyo sa palatuntunan This is My Life. Sabado sa nahambal na naton, medyo masako-sako sa teg sa kapuluyan tungod baw kung mga may bata ka tatlo. Apat, wala klase, wala obrate, mas sadya ang pagsinalayo. Pero sa inyo man pagpaniaga, I hope you enjoy. Kay syempre, natapos na ito ng aton mga obligasyon, ng aton mga lalabhan. Kalitan, kay nga masingki ang silak ni Haring Adlaw. Okay, relax lang ka muna. Sa atin naman mga seniors, sa atin mga elders, ang aton man pagpangamusta sa inyo. Hi and hello. Kaga sa malabutan man sa aton pagpangalagad, karon iya nga hapon, petsa 11 sa bulan sang Enero. Tuig 2020. Sa siniman nga hapon tungod weekend, Sabado, syempre tawa, di ba? Happy weekend! Kayo po dang tag sa kamiyembro sa aton panimalay tapos panyaga pa huway-huway kag kun ano na naman ang planuhon nga pala mahawon karon. Pero siguraduhon lang naton nga ang aton Sinisenton Plus Coffee Mix upod man naton sa aton coffee break. Kag sa karon nga Sabado, pahuway man kita sa pagbasa sang problema, kinahanglan maka-relax man kita, di ba? So magluwas sa iton matahom nga lalentunon nga ipaambit sa inyo sa sini nga hapon. May ipaambit man si Tita We sa mga ginikanan, no? Magluwas sa mga ginikanan, tita or titos, lola or lolo nga muna gatipan sa aton mga kabataan ini mga preschoolers bala naton. Ini mga magagmay pa naton nga mga kabataan, lain naman yung toddlers, ang mga preschoolers naton. Let's say 3, 4, 5 or 4, 5, 6 years old, no? 3, 4, 5, 6 years old. Diri ining stage nga sa diin ang mga kabataan nato nagatuon sa paghambal, nagatuon sa pag-recognize, nagatuon sa pag-appreciate, di ba? Ina karon ang aton istoryahan sa sini nga hapon, no? Kay may tips nga i-share si Tita We para sa aton sini mga parents, sa aton mga guardians, para sa mga kabataan nga mga preschoolers. Kag isa pagid sa aton man mga estudyante, may araman mga estudyante mo nga may amusin nimo, mga estudyante naton from high school, college, sa aton man mga employee, sa aton mga workers, sa mga bosses naton, di ba? Mangkot lang si Tawe kung may planner ka mo. Gina ang iban ginarigaluhan during Christmas ang planner, di ba? Ang iban pag-abot na sang New Year nagabakal kun wala gid man, pero bala ano kaimportante ang planner, ha? Bala mapuslan man na naton. Yes, may share man kita da karon na tungod sa paggamit sang planner nga ginatawag para inamangin mapuslanon. Kag sa ato naman syempre health advisory sa siniiya nga hapon Sabado sa mga nagaproblema bala sa ila gums. Anong gums? Ang aton lasi, di ba? Inang natungtungan or natubuan sa aton mga ngipon. Hindi ba may ara nga nagasakit lang, pero masiling kang imuunto, wala man diferensya. Ang imong ngipon, wala man diferensya. Pero kung nagadugo ang imo sining gums o kung lasi, how true nga kulang ka kuno vitamin C na hibaloonin na karon sa isya man ni Tita We. And of course, ang atong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw sang Sabado. Bantayan naton ang aton sini mga zodiac sign plus pa sa aton mga maswerte nga mga numero. Gani sa kutob sa aton malabutan sa pagpangalagad sa sining nga hapon, relax lang ka mo dira samtang nagapahuway-huway ka nagapahunay-hunay. Kag syempre kon upod ninyo ang aton mga kabataan. Abisikad-sikad nyo mantiil nyo dugay-dugay na. Aton matahom nga lalentunon of course from Lea Navarro ang pag-ibig kong ito. Kay dugay-dugay ka on ice cream. Umiiyak ang aking puso, nagdurusa, ngunit ayokong may makakita. Kahit anong sakit ang aking naranasan.
dear mothers. Sa mga dear mothers naton, sa mga fathers naton, nga may, yes, may madumduman sila about sang ila sini-experience sa love. Para sa inyo, ti madumduman yun na. Pero sa aton yung mga millennials sa karon, sa aton mga Generation Z, lain naman na yung ilay ng mga music subong. Lain man ila genre nga gusto, no? So, relax lang ka mo dara. Upod lang anay ka mo kay Tita Wilma, tubtub-tak na alas 3 sa siniiya nga hapon. Kag syempre gali sa antes si Tita We malipat sa eton sini mga kauturan dira nga gusto man maipaambit sa sini nga hapon para sa eton man i-share na kung ano man share naton ang inyo man magkomento kung mapaambit man kung magka-relate man kamo sa inyo mga kabataan pwede kid no arang eton sini Facebook live pwede ninyo dira ma-type kag Paulo pasiplatan lang na ni Tita Wilma. Upod man ang inyo sini mga greetings. Hapos man lang na basta nga may mga cellphone kamo kung whatever ng mga gadgets, may data, may internet connection, mahapos ang tanan. Kag kung na-open ang inyo Facebook account, search nyo lang Action Radio Bacolod. Ada dara videos, live click mo, ara si Tita Wilma. Op denay kita. Tub-tub-tak na alas 3. Sa ito naman text hotline, syempre 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Para man sa inyo mga greetings. Mabatian nyo naman yan na subong si Celeste Ligaspi. Kaya kainit ng panahon, siling ko gusto ko mabulubog now. Kaya kung masingki ang silak sang adlaw, ang ibandera nagapinasingit man, hindi ka mo magpasingit, kinahanglan, hindi ka mo mag-upod sa dalagan sang aton panahon. May bulong na iya kung mainit ang aton panahon, kinahanglan di ka magmanginiritabli, duga ka lamang, dapa ako nga ilong. So, kinahanglan lang dara abi ninyo, ice cream. That's why nga pakanta ko si Celeste Ligaspi, Di magkiling-kiling lang na dayang dirty ice cream niya sa dalan niya. Syagit na ng kabataan. Enjoy na na kaon. Dugay-dugay yung yuhom na iyan, Okay, so relax lang ka mo dira sa aton pagpangalagad sa sininga hapon sa This is My Life. Pero sa ito naman mga kauturan dira sa inyo man pagkinanglan sa mga praska kag mga matahom nga bulak, ara lang. Sa Ferrero Street nga nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center. Ara dirang Johnny and Christine Flowers team. Pero sa pagkinanglan ninyo sa mga fresh flowers, dala let's say arrangement kundi na mga venue pwede nyo na iya ma-arrange dira ara si Maymay kung si Tintin tawagan nyo lang o kung i-text sa cellphone number 0930-959-2828 again 0930-959-2828. Sa mga nag-aupo sa ito na sa online, mayong hapon. Kag, syempre, ang pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo sa siniya nga hapon. Aralin dira si Tuto Christian Roa, mayong hapon Action Wilma. Kag, good afternoon to pa shout out ta sa nanay kag tatay ko da sa Moises Padilla, everyday kid. Ako naga-live ta. Thank you and more power. God bless you. Alinin na kay Grace Albamistas, kag kay Rodney Bon Loksin. Hello, Tito We. Tamiyaw ko lang si Tuting Patot kag Pinggin. Tsaka na, Pinggin or Pinguin. Sang Barangay 10. Gapamanday sila sa balay. Samtang kapamati sa programa mo. Mabuhay. Yes, salamat sa imo, Rodney. Sa mga indayong tayo. Yes, kay Marisol Arevalo Bindol. Hi and hello sa imo. Kay Flor Delisa Aligre. Madamo nga salamat. Kay Asel Mil Ferrer. Good afternoon, kay Inday Nilda Hugwan. Salamat man sa imo. Kay Ophelia Galero RC, good afternoon. Ma'am Wilma watching you live. God bless. Salamat man sa imo. Kay Rods Montiliano, kay Helen, kay Helen Lumawag. Salamat sa imo. Kay Nagjo Salanga, Nagjo mayong hapon. Thank you, kid. Kay Ancho Saniliaga. Edwin Ibanez, yes, ang ito na mga greetings, relax kay balikan lang na ni Tito Wilma. Pero ang ito na
DTX 500 capsule para sa aton healthy nga atay. Kinahanglan og galiun nato ng pag-inom sina adlaw-adlaw para sa complete management sini. Kay kinahanglan mangin healthy na siya kag normal ang function sa aton ikaayong lawas para mangin maayo ang aton pamatyagan. Kay nga ang aton sini liver o kunatay amo inang pinaka-largest organ sa sulod sa aton lawas, di ba? Amo inang storage ng tanan nga mga sustansya nga makuha naton sa aton makaon every day. So kinahanglan tipigan, kinahanglan proteksyonan. Adlaw-adlaw mag-DTX 500 capsule kita para sa complete management sini. May detoxifying compound nga muna gatinglo sa aton sini atay kag may mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa ginatawag liver inflammation. Ina kung sobrang pag-abuso naton sa aton lawas, sobra sa aton sa pagkaon, sa mga pagkaon nga makahalit sa aton atay. So ini naton ina pagpahinugutan kinahanglan DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule pwede natin inababakal sa nagkalain-lain ng mga butika dira sa inyong lugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pero pwede kita makabakal online. Paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Amo na nakahapos. Pwede na nila ma-deliver right away. Abo right away gid tawe. Kung malapit ka mo syempre. Pero ang nami lang kay pwede nila ma-deliver sa atong tag sa Kapuluyan. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag syempre ang Klinika di Alternativo Medicina. Alauna 48 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon, Madam Gidia. Madam Wilma, paliyog lang tamyaw sa Urbano Family diri sa Castiliana nga nagapamati gid subong salamat kay Herb Rich Yonon, kay John Argilas. Thanks for joining. Good PM, Tita Wilma, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Dula siya. Okay. Nadula siya. Okay, well anyway, makita ko lang na siya karon, ha? Gatangyaw gid Hefty family sa pahanukoy, special sila ni Nanay Jesusita kag Tate Rafael ngara sa Tiangge samtang nagapamati radio. Kag sila ni Tuto James sa Tabuk Dalan lang. Thanks gid, God bless. Kay Roldan, salamat gid. Kag syempre dira man sa may La Castiliana. Good PM, Tita Rasha. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, tamyaw ko lang na nilita kag Tatay Pito Alit kag sabay na ko kay Cherry Alit sa Barangay Bantayan, Kabangkalan. Lady Jonna Bahilida de la Cruz, good afternoon kag salamat gid. Kamusta ka mo dira? Okay ka lang dira? Extra careful lang ka mo dira sa Middle East. Alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga commercial break. Santhol Plus Herbal Capsule. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulon nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo. Sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. Mayara ka man dira sang katul-katul kag mga skin. Salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. 5 Action Radio Philippines Standard Time. Ang aton man ay na Dr. Alfred Spure, Mangosteen Tea. Ay nagaisanon nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may FDA seal o kung may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang Dr. Alfred's pure mangosteen nagabulig ini para nga hindi kita makaangkon sang kidney stone o kung bato sa kidney. O kung let's say kung may problema na kamo sa inyo kidney, gamit ikaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay nga ang kalidad sang alkaline nga ara sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen ang nagabuligid sa pag-neutralize sa nagaamat-amat forma nga mangin bato nga acids bala sa aton sinilawas. Di kung hindi na makagwa, amat-amat na siya lugdang-lugdang. Ang linugdang amat-amat na siya gatiga, amo na siya mahimo pa to. So, hindi kita magpasugot sina. Kay kung ma-develop kang magtigay na masakit ba tiyagon, warta sang doktor, problema nga dako sang bulsa nato. That's why nga kita wala man untat sa pag-suggest kag pag-remind sa inyo sa pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Isa katibag kada adlaw. Sige lang ang pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, tunaw ina kag pagwaon sa atong sinilawas. Pwede nato na magamitan ang isa ka tibag sang tubtob, isa ka litro nga mainit nga tubig, amat-amat lang sa atong sinitasa, di ba? Kag
Hindi lang ikaw ang mabinipisyuhan, kundi bugos gid nga pamilya. Kinanglan maging smart kita, maging fit and healthy. Gani mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Adlaw-adlaw, inapabakal man dira sa mga butika sa inyong lugar. Dili man sa among sa syudad sang Bacolod, kundiin man kamo iya nga isla. Siyempre, ari kami sa isla sang Negros, sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental. Dira man sa isla sang Panay, nga may 4 ka mga probinsya, Iloilo, Antique, Guimaras, kag Capiz, kag sa isla sang Guimaras. Okay. Sa Palawan, sa Masbate, kag Romblon, kag sa Bohol. Kag siyempre, diri sa siyudad sa Bacolod, pwede natin iya mabakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Iya sa mga butika man, plus pa sa tanan nga sang Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Mayong hapon, Tita Wilma, pamatiin kami di sa Some Village, Barangay Granada. Tita Wilma, paliog tayo sa Family Olarte. Gali. Thank you. God bless you. Always Action Radio. Salamat, Gian. Joanne Gonzalez. Kag kay Angel Pingsol Alimania. Watching from Singapore. Salamat. Kag kay Inday Girlie may atong Zalazar. Monitor lang ko dali Tita Manila sa kainta Rizal. Salamat, Gian. Kag dira man sa may Purok Kamutikahoy, Purok Kamutikahoy, Barangay 4, Bacolod City. Condolences sa Villarias family. Halin ina sa Salanga family. Especially kay ng Jo, no? So, sa Villarias family, condolences. Dira iya sa inyo, sa bugos nga pamilya, sa Villarias family sa Purok Kamutikahoy, Barangay 4, Bacolod City. Kay Rollis Dinoy, salamat man. Tawil mo please greet sa pinakamamahal ko nga nanay, si Jerome Dinoy. 40, I love you nanay. I miss you, Joel Moreno, watching you live. 325 CM Recto Tondo, Manila. Aara ka mo yun sa Manila. Kay Inde Maria Luz Grijaldo Macuna, tawa, greet ko lang mga paryente ko, Grijaldo family. Thank you so much. Kay Frank Padronia Toledo. Good afternoon, Tito We. May damo ganyan sila. Okay, sa siningabahin, kadto kita sa aton ma-share iya sa inyo sa siningahapon sa nahambalan ni Tita Will nga kaina sa pagsugod gid neton pangalagad sa inyo sa siningahapon kay ti Sabado. Wala kita problema anay nga tubangon kundi pila ka mga importante nga mga tips nga ma-share naton sa mga ginikanan. Hindi lang sa ginikanan, ha, mga guardians dira na sa mga tita or titos, lola or lolo kung sino man ang nagatipan sa itong sini mga kabataan sa itong mga preschoolers. Sa mga nagada 3, 4, 5, 6, di ba? Muna sila. Kaya nga dira sila nagatuon sa pagbasa, dira sila nagatuon sa pag-recognize ang numbers, ang colors, ang sizes, di ba? Amo na iya. So kinahanglan man kita ginikanan, kabaluman kita magtudlo sa ila mata-amat ini pabayaan talaga subong di ba sa Generation Z. Bisita gani, let's say subong Sabado bisita, panglaba, way labot panglaba, panghimo sa ang may miara tada miara tada anak. Para hindi siya kasabado. Kay tigihibi mo gusto magpakugos, gusto magpapangga kay ti Saturday. Tingin mo ulit na parang nga maka-continue kita, makapadayon kita sa aton mga hilimuson. O arai, dala ka lang. Sus ka tinong-tinong. Amo na nasabong, di ba? Ang bata wala pa na sang nahibaluan, blanco pa or kulang kaayo kada ko sang space ang iya memorya, pero ano ang aton ma-instill sa iya or ano aton sinima matudlo sa iya ara ang unod sang cellphone. Kita gani kung kaisa nga mga nanay or mga lola, di ba? Duha luson kita makabalo kun dinta makadto kun anong tuslo kunta pero ang bata bala nga why sang ano why sang namangan na o yata cellphone kabalo mag-open kabalo kon magkadto kun diin katultol sa YouTube. Katultol sa YouTube, kagkabalo siya kung anong iya pangitaon na di ko di malinong masigi, which is okay na siya. On the other side, sa nahambalan ni Tita Wilma, kung hindi naton pagpaintsindihon, kag hindi naton pagdisiplinahon, Let's make a circle. ang bata wala na napahuway, na mamaoy na lang na, mahibi na lang na siya kung hindi mo paghatag ang imo gadget sa iya. Kinanglan tagaan te time, tagaan te limit, tagaan tagid sang husto,
nga pamaagi kag pagpa-intune ng aton mga anak. Sit down. Pero ari kita iya sa ito ma-share sa karon nga hapon. Una-una, syempre kung paano natin matudluan sa pagbasa ng aton mga preschoolers. Fingers wiggle your Teka, balo kita sa first year sa pagtubo sang bata, ara na amat-amat ang recognition nga ginatawag, di ba? Amat-amat na niyang amat-amat na niyang makita, amat-amat na ang masulod sa pinsarya kung ano na siya, pero hindi pa siya kabalo maghambal. nod your So, amo na mas makabi naton isa sa mga critical stage sa aton kabataan kung paano naton i-mold ang mga initubtub sa ila pagdako, di ba? Kay kun ang aton pag amo na sila naton kung pagtanong ta sang binhi na kung maayo ang aton pagtanong sang binhi kag aton tatapon maayo kag aton abunuhan pagtubo malambo, di ba? Green leafy. Damo sa profile. Sabot sino damo siya sa mga bagay nga makuha nga mangin maayo siya nga bata sa ulihi, di ba? So, tanan nakadepende sa aton nga mga ginikanan o kung sa sinuman nga nagaatipan sa aton mga kabataan. So, kinahanglan tudluan man naton. Sino ba lang first teachers ang aton mga kabataan kag kita mismo? Syempre si nanay, si tatay, si lola, si lolo nga ara sa balay, di bala? So, kinahanglan kid tudluan naton kag kinahanglan indi kita mag-uyang sang panahon kag kinahanglan makahibalo kita magpangita sang paagi. Timing man na sa mga kabataan mo. Tikon early naton sila ma-train, madala na nila, hasta nga magdako sila. Kinahanglan na ang ma-share ni Tawe pila ka mga tips nga sa diin ang pagplaster naton sa mga bata. Kabalo niya nga dami intulin niya mo, di ba? Ang mga kabataan nga, mga preschoolers, di ba? Kailang may intulin na iya nga mga dala. Kaya bisan gani ang bata nga wala gana magkaon, paano mo siya pakaunon, di ba? Kung kisa may istorya, dalaan mo istorya. Kung kisa ang istorya pa, kung yung bata nga lalaki, kung ang namian niya bi Superman, or si Spider-Man, or si Oman nga ka-character, ay himuing istorya. Kag pagkatapos pa sa paglupad kadto sa bukid, sa rurot ang ginsakyan. Pagkatapos nagnganga sulod ang pagkaon o di nakakaon, namit liwat naman. So kinahanglan kita, kabaluman kita magpangita paagi kung paano naton sila matunan sa pagbasa. May ada mga kabataan kung kaisa nga delayed man ang ila sini paghambal, ang ila speech, ang ila hearing, kag ang ila sini nga ano pag gani tawi magluwas sa ila sini nga palamatinan sa ila makita na then may ada nga delayed ang ila sa recognition, di ba? Try mo ang isa ka tip every week, no? Kung ano ang pinakamaayo nga mangin effective kag interesante para sa bata. Kaya hindi nga sila amula nga sulit-sulit, lang taon mo man, sometimes nagatudlo ka sa bata or sometimes nag-istorya ka sa bata, lang taon mo man i-reaction, di ba? Kaya kung nag-istorya ka, tapos hindi siya interesado, useless. Istorya ka nga, tulugan ka ng bata, yaway pakatulog na. Kailain ang intention sa kabataan. Are, isa sa mga suggestion ni Tito We, kinahanglan kung magtudlo ka basa sa bata, upod ka sa pagbasa sa iya. Kag nami pagyed kung magtudlo ka basa sa bata, ara siya bala sa tupad mo. If not, ari di siya sa imo nga lapo, no? Ginasabak mo ang bata. Nami pagina siya. Nami nga sa isa ka adlaw, ti kung nagaubra ka, ti may medyo mabulubudlay, pero abi mo bala iloy. Ang paghag naton sa bata, kag ang pagsabak naton sa bata, importante ina, adlaw-adlaw nga tanan. Kag kinahanglan sa pagbasa mo upod sa bata, sa pagsabak mo sa ikag, sa paghag mo sa iya, kinahanglan, pakita mo man nga, happy ka kay nahag mo siya, happy ka kay natudluan mo siya sa pagbasa, o bisan hindi nga silang lawig-lawig, ano gina mga 10 to 15, pag sila, bisan sa abakada na lang, pila lang na, bisan gani sa pag-isip lang sa kamot, diba? Sa counting, sa mga preschoolers, ano ginatudlo? 1 to 100 gidayon, diba? 1 to 100 gidayon. Hindi man, kundi 1 to 5. Hala, balik-balik ng 1 to 5. Hasta na mga 1 to 10, diba? Hasta 1 to 20. Hasta na nga,
kabalo ng bata magpasunod sa pag-isip sang mga numero. Kag makilalang bata nga numero na siya, litra na siya. Or numbers na siya, letters na siya. Ina siya color na siya, ina apple na. Kaya nga ginagamit naton ang aton nga panulukan, ang aton nga sense of sight. Mabalaan naton nga ina siya apple na siya, mabalaan naton nga apple na siya, kay nga makita sa aton mga mata. Kag apple ang tawag dira tungod sa aton sense of hearing. Mabatian naton sa nagatudlo sa aton, di ba? O amo na siya ang mga kaimportante sang pagpainsyeng din naton sa aton sini mga chikiting sa aton panimalay. Di sabado subong ano bala himo kamo istorya o dali kamo tipon. O tapos istoryahan ang kabataan. Mga bagay-bagay nga makita sang imo dira mga matatagaan mo na ngalan kung ano na ano na nakita mo suga ano gani suga sa English light na anong colors ang light nan ina mga example sa pag-train naton sa mga kabataan mo ng recognition ng matamahatag naton ang mga bagay-bagay nga ina kag magluwas sina tagaan man naton buot silingon ang mga bagay-bagay kung ano ina ka-importante. Pero kung magsiling ka gani guro, ina cellphone. Ano ganing cellphone? Dasig na mga bata. Yeah, I know malang man dasig na sila pero kung ini mga bagay nga importante sa blanco ang pencil sang bata. So, abi ninyo nanay, tatay, sino pagid, tita, titos, lola, and lolo, nga sa iton balay, nga among nag-atipan sa iton mga kabataan, obligasyon naton ina para sa ila. Kinahanglan gamit man kamo sang mga, sa pag-istorya bala sa aton mga kabataan, kinahanglan inang mga interested word ang aton gamiton. Kinahanglan, pareho sang tanawa ba lang eroplano nga siyempre eroplano galupad, di ba? Tanaw ba lang eroplano galupad nga galupad ang eroplano kay may pakpak. Pamangkuton mong bata nga ang gintawag sila nga mga pakpak, libog ulo sa mga bata, di ba? Kag mamangkot sa imo, pero kinahanglan preparado ikaw kun nga pakpak ang tawag sina. Amo na siya kinahanglan ang imo mahagtag sa bata nga mga istorya kuha man sang ila interest para nga magkatuon man sila. Pero lang taon mo reaction kung interesado. Kaya kung hindi interesado ang kabataan, taton mo lain na naman ang imo nga gamiton nga tips. Okay. Ari pagid. Kinahanglan kung nagatudlo ka sa ila hindi pa sa payan or wala may duga pangakig bla kinahanglan ang pagtudlo mo sa mga bata inang duga istorya ikaw inang do naga-enjoy ikaw na pakita mo bala sa iya nga kung daw ano sa pamatyagan mo kung daw ano ikaw kung daw ano ikaw kamalipayon kung magtudlo sa iya sa pagbasa. Importante gid man. Kag ari pagid ang oras importante man itudlo naton sa kabataan. Nga ay importante ang oras, nga kinahanglan kabadlo ka sang oras. Kag kinahanglan ihatag naton ina sa ila nga ina sa mga pinakaimportante kag mangin paborito ninyo adlaw-adlaw. Ano nga adlaw subong? Lunes. Ano oras subong? Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. At least ang bata kabalo kung nga kinahanglan mahibaluan nato ng oras, di ba? Kag isa pagid kinahanglan ikaw man nga nagatudlo sa bata sa pagbasa kabalo ka kon san o ka dapat maguntat sa paglingaw sa iya para makabalo siya sa pagbasa ini nga seryosohon mo na iyaw kinahanglan hindi mo na ipagseryosohon kinahanglan ang pagtudlo mo sa bata inang duga hampang-hampang ka lang kaga-istorya ka man kaya nga kung makita sa bata nga naga-enjoy ka syempre interesado man siya na kinahanglan ano pagid hindi katalaka sa palamatinan sang bata. Kag kinahanglan kabalo ka man maghatag aksyon. Bot silingon. Sa libro. Kuha ka libro. Ano nga libro? Ang nami sa mga bata magtudlo kaya basa may picture ang every word, ang mga action words, di ba? Dapat may picture. Kaya makita mo, magsiling ka ng dalagan, may word nga running, kundi may makita nga, ay, dalagan gali. Ang dalagan gali running. At least makita sang bata, sang iya mga mata, masulod sa iya pensar,
matandaan niya, no? Pila ina sa mga importante. Kag ang isa pagid Miyara ko dagay sa Circle Time songs na gina-play ko ining about sa mga traffic signs na kung ang color nga green, anong buto na siyempre go. Kung red, di ba stop na. Di maintindihan sa mga bata kung nagasakay sila sa silagyan upod si mama kag si papa, siling nila hala go nga nga nagpundo siya. Ikaw naman nga ginikanan o sino man ang upod sa bata nga dalag ko, i-explicar mo nga bisan go nga nagpundo siya, anong rason? Kung stop nga nag-go na kinahanglan ang tagsa ka bagay nga ipamangkot sang kabataan sa aton, kabalo kita mag-eksplikar para nga maintindihan nila kag inaabi ninyo ang eksplikasyon nga husto sa mga kabataan, madala nila tubtub sa ila pagdako. Manabalang sa commercial kung kaisa nga makita naton ang paghaboy sang basura, makita sang bata nga anywhere kagahaboy sang bato, sang basura. Masiling sila ang mga basura kung naibutang gid sa basurahan nga ginhaboy man lang to. So hindi maayo nga ehemplo sang bata. So kinahanglan kung ikaw man upod sang bata nga nakakita sina masiling sala na siya. Kay nga ginatudlo nga ang basura ibutangid sa basurahan ginhaboy lang sa kilidalan. Kinahanglan hindi ta na pagsundon. So gets ninyo ang point dara? Mga chikiting, yes, Tita We. Kag syempre sa mga mama kag papa sa inyo man, kinahanglan ipaatag nato nina sa aton mga ginikanan. Pila ina sa mga tips naton nga paambit iya sa aton mga kabataan sa karon nga hapon. Kag kun mahimo pagid basahon muna sulit-sulit para matandaan nami. Pagit sige basta interested ang bata, no? Balik-balikon every other day or every day hasta 100 times nga ara gina ma-record sa pensar kag kaugalingon sang bata. Kag kinahanglan kita nga mga dalagko tagaan tagid importansya ang mga bata. Kinahanglan tagaan ginaton sila importansya. In what way? Magluwas sa ginatudlo naton sa ila kinahanglan ang ila naman nga health condition. Bala healthy ang aton anak, syempre kung kaisa dalon man naton kag ipabatsyag naton ang aton concern bilang ginikanan kag bilang dalagko iya nga nagatamod sa ila para sa ila ikaayos. Dalon sa doktor sa ila sini mga pediatrician. Kapin pa kung ang concern sa inyo ay nga 4-year-old na ni siya, nga hindi pa ni siya kabalo maghambal, nga gahipos na ni siya naghipos man. Nga kung giniistorya mo siya, why ni siya reaction man, gali ka do hindi siya kabati, something wrong, di ba? Kung magtulok man, gatulok lang ang bata, blanco. So kinahanglan, ina nga mga bagay, tanaw na ton sa edad sang bata, kag, dalon na ton sa doktor. Kaya may ara kung kaisa nga delayed ang ability to speak sang bata, delayed bala ang paghambal sang bata. Kapinto ko ng bata na expose sa tubang television. Nga inang ni siya ganing cartoons nga inang hala hindi na may aragi ko na galing nalipat ko. Sino yung ginaisulat ko na lipat ko. Hindi siya naming example sa mga kabataan. Mo ng iban nga kabataan nga dalag ko, hindi ka maghambal. Si Mr. Bean, di ba? Anyway, ko na ginapakalain, pero sa tuod lang. Kaya ting mga kabataan bala. Pero actually, ang kabataan nga na-expose sa television, mga educational shows, nami ginas sa mga kabataan. Bisan sa YouTube, kinahanglan, okay na siya, palantaw yung kabataan. Basta inang mga personal na mga nursery rhymes, and mga songs sa pati yung gina-play naton. Kay may mga pictures na tiga ka-interest man na dang aton mga kabataan. Sige, ha? Okay, so kabay pa nga mga suggestions ni Tita We kag may tips na ginatag sa inyo karon nga hapon magkabuligid para sa inyo mga chikiting. Buligan naton sila kag hindi naton pagpabayaan nga malulong sa inyo dala mga gadgets, nga malulong sa cellphone. Kinanglan kabalo kita magdisiplina sa ila pila ka oras ang pwede kag hindi pwede kag kung ano ang pwede nila lantaon. 2:06 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pila naman ka mga importante nga mga commercials. Ako si Dr. Faye.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na Celebrity Kojic Soap, syempre. Ang habon nga pampagwapa, pampakinis, pampahamis, kag pampalumok sa aton sa skin. Celebrity Kojic Soap, syempre may kojic acid nga mong pinaka-effective kag accepted worldwide. Manami ini siya sa mga nagaproblema sa ila sini mga freckles, sa mga wrinkles. Siyempre gamitan ninyo sa Celebrity Kojic Soap kag ginapahugot ninyo ang inyong skin to make you younger looking. Kaya siyempre sa mga nagaproblema man sa mga pikas-pikas, sa mga itom-itom, sa inyo sini dughain, o kung sa inyo guya, o kung sa inyo butkon, pintok-pintok ng pikas-pikas mo. Ginamat-amat siya na panas para nga mangin mahamis ang imo sinikutis. Ang imo man mga whiteheads kag blackheads, pinalian sang punggod, kag sa problema mo sa, let's say, maito mga imo siko, imo tuhod, underarm mo, bukong-bukong mo sa tiil, ara-gid. Ang ito sa Celebrity Kojic Soap, effective ina siya. Himuon lang siyempre, habunan ang imo siniguya sang celebrity gid tawa. Celebrity Kojic Soap, halin sa guya pa kadto sa bugos nga lawas kag siyempre imo man huluman sa sulod sang isa tubtub 3 ka minutos antes mo man bunnawan. Unahon gid ang guya. Pero sa kabataan, hindi na siya advisable. Hindi gid pwede na sa mga kabataan kay ti huben pa ng ila siniya pamanot. Ang Celebrity Kojic Soap, pwede ina mabakal sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo lugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ari available sa mga butika sa Tubangan kag kilid sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa Farmacia Caro JDN Pharmacy RX Trade Drug Store. Kag subong man sa Mims Pharmacy. Okay. Kag dira man sa may binalbagan sa GVX Pharmacy Triple K kag Farmacia Carmencita.
Kay nang Betty Lau dira sa pamilya Lau sa Binalbagan mayong hapon lang. Yes, good afternoon dira kay Mommy Diana Consolacion sa Isabela, upod man kay Daddy Boy sa bugos nga pamilya. Kay Mommy Pilar, kay Nana Dayan, mayong hapon lang dira sa imo, kag madamo gid nga salamat. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Good afternoon, tamyaw ko, friend ko, tita, si Dudoy Beriton, sang Purok Luna, Barangay Mabini, Valladolid. Kasi platan tama na nga itong sa ning hotline, sunggod ni sila tanon. Tita Wema, yung hapon greet ko lang di bagta ko si Sean Chowi, kag Jasame Baracoso, kag sabay na ko nga si Amik. Will Magali ni sang Kansalungon, Isabela. O, Isabela. Sa Kansalungon, Isabela. Okay, Tukaya. No, 4090. Sagto to 4097. Salamat and good afternoon. Sila ni 01159. Panahon ko pa na nga kanta titawe nining sang alihis. Saya kaina siguro ang ginplay na ito nga kanta from Lea Navarro pag-ibig kong ito kagang mabang sorbetero nini sila Stili Gaspe. Okay, di ba? Ga-monitor ko di Annalyn Valles. Hindi ko malipat. Okay. Monitor lang ko di Annalyn Valles. May damogin nga salamat. Ang aklan, tapos na sinulog. Good noon. Tani hatagan, gobyerno, seniors, nga iba namon wa ay pagkaon. Okay. Tani, kuno, ay tagan man sang gobyerno ang mga senior citizens kay iban sa amon wala sa may nagkakaon humble ni 5669. Sakto na. 5659. Hindi ting gobyerno ta. Hindi bala may mga senior citizen damo na Maria akong naghambal na stawe karon mo, na? Kaya sa nako gani react sa ina mga senior citizens nga may ginabaton niya nga monthly ang iban wala. No? Kaya may ara man dira pero kita wala kita makapamatuod man hindi man kita makapamatuod sina nga may mga senior citizen nga dapat makabaton sinang ginahatag sang gobyerno bulan-bulan tungod as in wala gid iya. Samtang iban nga may ara-ara may ginabaton pa ina iya to confirm pa ina kay mga report ina nga ato na baton. Pero sa mga pamilya naman, sa mga kabataan, sa mga apo, basta may senior citizen kamo o kung may mga katigulangan pa kamo, hindi ninyo pagpabayi sila. Bisan paano, kung pigado kita, hindi talang sila pagpabayaan. Mahatag kita sa aton man masarangan, kung ano makaunta, pagkaunta man sa ila. Dumdumunta nga din, ba kita bala mapadulong, matigulang man kita sa ulihi. Alas 2:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Right choice gid ang imo. Siling ni Marla Villa. Kilala ko ni guro mo. Right choice gid ang imo biz agriculture kay you are now planting seeds of life and seeds of wisdom. Happy New Year. Yes, Marlon West na Happy New Year to kamusta lang sa imo kag sa bugos mo nga pamilya. Kay Ma'am Nilda Siguanse, good afternoon. Thank you, Gid. Tawe, mayong hapon monitor kami di sa Kando ni Negros Occidental. Nini Bingbing, happy listening dira. Salamat gid from Ruby Sigunla, Eliseo. Sa Kahirop B, Purok Kahirop B, Barangay Mansilingan, Silva and Lagdaman family. Salamat man, halin kay Inday Sherilyn. Kag nagaupod man sa aton sa sininga hapon si Glessy Hipilano. Salamat gid kag maayong hapon. Okay, alas 2:26 Saylo naman kat istoryahan ta subong iyang hapon titawe. Ano naman ang istorya ni Tawe? Atong naghambal tabala kay inang vitamin C kay ti may ara iyang naghambal nga kung nagadugo ang imo sinigams o kung ang imo sinilasi na yan sa aton sa hiligay noon, di ba? Nga kung nagadugo ang imo lasi o kung siling may pilas, siling nila vitamin C deficiency ina. Bot silingon kulang ikaw sa vitamin C, amo nang hambal. May ara nga kung naga-toothbrush ka, nagakapilas kang nagadugo man ang imo gums. Ting iban gani, pagkatapos na nila toothbrush, nagagargle pa na sila, nagagargle na sila solution, pero siling nila sakit gidiya. May ara man nga nakaistorya ko gani isa ka dentist na
naghambal nga sila nga, take a vitamin C. Yeah. Kay, nga masiling iban, hindi kay kalipatan kung hindi hapos gidlan na, kung hindi kayo makainom sa nga vitamin C nga tablet, o kung hindi naman ang ginatunaw, sa prutas, pwede, di ba? Pwede gid lang, ano bala ang rich in vitamin C, at ang mga oranges, kalamansi, lemon, damo da fruits nga rich in vitamin C, pwedeng-pwede gid lang da, okay? Pero ang problema lang gidya ko ng imo sini nga gums is nagamatsyag mo doon, nagahululubag bala. Di ko nagahululubag na nakang nagadugo-dugo. Sorry ha, sa may mga nagakaon dara. May problema na. Kinanglan niya, kadto kagina sa dentist, sa doktor. Dentist, kadto animo. Amo na nitawag nga gingivitis. May ara nang nagadugo-dugo sakit, nagidya pumatyagan mo, no? Pila sa mga sintomas sila, syempre, among pagpalanakit, nga sakit imo gums, ay mo nalasi, tapos matya mo nagapalang hubag, kag tapos nagadugo. Kung hindi inat necessarily nga nagadugo lang, sa kung magpanipilyo, kabila dugo sa tapos ka sakit gidyan. Kabalo ka kung anong rason sina, bacteria. Ang pamangkot ni Tita Wilma nga, naga-toothbrush ka, how many times a day? Kinanglang nga, kapilata man toothbrush, bilog nga adlaw 2 to 3 times. If possible, kung nara ka maling sa balay, every after meal, no? Mag-toothbrush ikaw para nga magtinlo ang imo nga ngipon. Kay nga kung hindi magtinlong imo sining ngipon, baw ara ginada mga bakterya sa kasuok-suukan sang in between tooth mo, ara ginada kag mo nang natawag bala nga plaque kung pabayaan mo, ha? Amo na siyang gamat-amat itumda tibok buko niya ng puno sang imong ngipon, gubain mo ngipon, sakit abaw magna gani pati punta sang binilog sang buhok mo perti ka sakit. Katilaw ka na sakit ngipon? Nan daw amo gina siya. Hindi ka na tuntuhin ang bakterya mo. Tuntuhin ang bakterya. Kagami mo kung hindi ka kabalo maglimpyo sa imong ngipon, hindi ka kabalo magtinlo sa imong baba, hindi man siya nami. Kaya mo man ang isa sa mga rason kung kaisa nga bad breath ikaw. Diba? Kinanglan matinlo na iya, perting aton sinibaba. Okay. Kung ang plaque nga ina o kung inang guab nga ina ang guab na kag ang inang mga tinga-tinga dira hindi na siya sorry sa mga nagakaon dira, no? Hindi na siya magkuha sa pag-toothbrush siya ang mga tinga-tinga. Ang sugar starts sa imo amo na makaguba. Gubon niya ng sugar starts sa imo ang sugar kag starts sa imo unto. Kung hindi ka kabalo magtinlo, kay amo inang nagaproduce sang acid nga nagaguba sang puno sang imo unto. Amo inang nagaguba sang enamel sang aton unto. Inang makuha naton sa pagkaon nga starch kag sugar. Di maguba na gani, ano na siya? Go up. Sa nasiling na naton, kung hindi madala sa toothbrush, ang natungan sa mga ngipon mo, flush. Ibang toothpick, di ba? Makabuli gina para nga matinluan ang imo sinig gums. Kag kun magdugo ang imo ngipon sa gyapon samtang nagasipilyo ka, kinanglan sa nahambalan ni Tita We, hindi ka na magmatomato kung ano, kadto ka na lang sa dentista. Inom ka sa vitamin C. Actually, amugin man ang hambal sa mga dentist. Kinahanglan, may enough ikaw nga kadamuon sa vitamin C sa lawas, kay nga naghatag ina sa imo energy, resistance, kag nagapanami pa sang imo unto. Alas 2:31, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pagkatapos naman sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suple. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Radio Philippine Standard Time, aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Pinaka the best nga immune system booster. Pagbugtaw mo gid saga pagkatapos mo gargle kon pangalimog inom kag gilayon sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Naka soft gel ina siya, so madali nga matunaw, madali nga mag-absorb sa aton lawas kag madasig ang epekto. Kag kung ikaw naman may problema kung ano man ang imong ginabatsyag, especially sa imong dugo, ang aton sa blood pressure, ang imong blood cholesterol, blood sugar, blood calcium, basta dugo ang aton involved, the best dira ang Dr. Pinoy Squalene Capsule kay nga ginalimpyuhan niya ina kag gina-regulate para maging maayong aton pamatyagan. May palamang kutanon ikaw sa aton produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule kag sa imo ginaantos nga balatian aring aton Dr. Pinoy hotline 441-1299 ara si Miss Bell nga mag-entertain sa imo. Kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandalagan. Mabagalina sa mga butika man dira sa inyo lugar. Dili man sa amon sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, kay Mark Ponce, mayong hapon tuwi monitor kami diri sa crossing Bulubituon, Hinigaran, Negros Occidental. Salamat kag maayong hapon. Kay Jose Mungcal Turilla nga nagaupod sa program naton, salamat man. Kay Taj Ione Ruiz Amar. Hi, Tito Wilma, monitor lang kami di Tifas Bakery. Wow, Tifas Bakery sa Kuwait. Good morning dire sa inyo kay good afternoon dire sa amon. Kamusta kamo dire sa Kuwait? Okay lang kamo? Okay. Kaga extra halong lang Rods Montiliano Tawems. Good PM watching at Barangay Vista Alegre. Sa mga taga Vista Alegre sa itong dire mga suki, salamat gid kag mayong hapon sa inyo tanan. Kag kay Inday Presil Alvarez nga nagaupod mine.
Good afternoon, Tito Wega. Monitor kami di subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Salamat, Gid. Speaking of San Enrique, dira sa poblasyon. Ha? Sa ilan nanday Sharon, mayong hapon lang dira. Sa ilan ni mama mo, sa inyo dira tanan. And of course, kay Nanay Ising, kag kay Nanay Letty, mayong hapon lang dira. Kag sa ilan nanday Dayday, nanday Delphine. Kay Tungtong, kay May. Kay Mary, kamusta ka na? Okay lang. Kag kay Nining Jaime, kay Mother Lily. Okay. Kay Almar Cuevas Loston, hay tita Tamiel Kuakon, palangga nga sawa, si Samantha Helvison. Dira sa Gimbal, Iloilo. I love you, honey. Salamat, Gil. Ay, oo. Kay Judith Demiles of Himamaylan, ginatamyaw ikaw ni Rog Montiliano. Tita Wilma, watching live here in Manila. Say hello kay Tatay Iking Makiran sa Barangay Takuling from LV Tiolo. Kag kay Lucia Rebostilio, gapamati kami di sa kampuestuhan subong, Tita We. Okay, enjoy lang kamuda, na? Nami na subong, di ba? Yes, well-developed na. So, enjoy ka mo sa inyo weekend. Kay Ami Piojo, good afternoon, Tita Wilma, and to all the staff of Action Radio. Also, Tita Wilma, pakigwit sa mama ko sa Rosario Heights Subdivision. Gisela Piojo, greetings from Hong Kong. Salamat, kid. Kay Angel Pinsol Aliman. Ronski Dinoy. Okay, alas 2:38 na. Relax ha. Mabasa si Tita Wilma sa atong ni horoscope para karon nga adlaw. Okay, sa atong ni horoscope sa karon nga adlaw, Sabado, Enero 11 tuig 2020. Una ito ng zodiac sign ng Capricorn. Mga natao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Sa mga Capricornian, nga ang may nagagawa, dali lang gid, may ara gid ko. Okay. Sa mga Capricorn, ang imo adlaw subong madrama, na? Bot silingon full of drama ang imo adlaw. Pero abi mo naga-enjoy ikaw kag mangin maayo ina para sa imo. Kag Capricorn, hindi ka matingala kung kadamo sa magapalapit sa imo, pero kinanglan maghalong ka lang. Hindi ka man magkalipat sa mga tao nga na amo iya nagserbi nga taytay o kung dako ang kontribusyon sa imo para nga mag-ayuhan ikaw. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 7, 19, 29, kag 33. Lucky color, yellow. Sa mga Aquarius naman, Aquarian, mga natao Enero 20, tubto Pebrero 18. Ang imo desisyon, amo ina mag-resolbar sa issue para ikaw ang manindugan, kag klaruhon mo ang imo limitasyon. Gets mo? Para nga ma-resolbar ang issue sa imo, kinanglan panindugan mo, kag klaruhon mong limitasyon. Inapagi sa imo himuon nga desisyon. Kag hindi ka man basta-basta magsalig sa iba na Aquarius. Himua ang mahimo mo. Kag hindi ka na maghulat sang buwas pa. Mga maswerte mo nga numero, 10, 17, 22, 35, kag 45. Lucky color, maroon. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubto Marso 20. Sa mga Piscean, kung hindi mo iya masarangan, hindi pagbatuna ang responsibilidad nga ihatag sa inyo. Kinahanglan masarangan mo. Kung sa mga pagkaon mo, masarangan mo usapon, masarangan mo tunlon, bot silingon bala, ang kabugusan sa itugyan sa mga responsibilidad, kayang-kaya sa powers mo. Kinahanglan mo lang salig sa kaugalingon mo. Kag tiyo naman para ipakita mong imo ginaangkon nga kaalam kag ang imo ikasaran. Mga maswerte mo nga numero 1, 9, 13, 29, kag 32. Lucky color, sapphire blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, Arian. May work plan ka, kinanglan sundon mo gidina para nga hindi ka magsala-sala kung anong nakaplano amo nang himua. Kag madamo ang matapos mo nga trabaho.
Kag tuon ka man sa ginatawag nga orasyon na meditation para nga ma-attract mo ang kadalagan. Opinyon sa imo pamilya, kinanglan pamatian mo man. Kung sino man siya nga miyembro sa inyo pamilya, kinanglan pamatian mo gid kay nga sensitive siya subong nga adlaw. Maswati mo nga numero 3, 15, 22, 27, kag 39. Lucky color, yellow. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20 sa mga Taurian. Maka-attract ikaw o kung makainganyo ikaw sa mga mabinuligon nga tawo kon ang imo mindset positive. Kag magapadayon ikaw sa paghimo sang mga maayo sa katawhan. Likaw ikaw sa mga wala pulos ng istorya, in short, likaw ka sa chismis na para wala bala kontra. Amo man lang na importante mo para wala ka kontra. Kag hindi ka man basta-basta nga magpautang para nga hindi magsakit ang imo ulo. Hay. Okay, Taurian, maswati mo nga mga numero 1, 11, 5, 25, kag 41. Lucky color, honey yellow. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. Ikaw, bugos gid ang pagsalig mo. Ha? Nga ma-manage mo ang negosyo. Amo ginamit sa imo. Ka very positive sa imo. Pero Gemini, so as John, sa imo iniya horoscope, base sa imo horoscope, magpa-feng shui ka para tayo yun o kung bala padayon ang sulod sang swerte. Abi mo, madiskubrihan mo ang isa iya ka admirer mo. May tago-tago siya bala nga pag-admire sa imo. Siguro sa abilidad mo. No? Abilidad mo sa pagnegosyo. Basi pa lang o kung sa trabaho man. Maswati mo nga numero 5, 11, 23, 32, kag 44. Lucky color platinum pink. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ang imo masaksihan karon nga adlaw amo inang magatoy-toy sa imo sa pagbago sa imo kabuhi. So kung may opportunity nga mag-aabot sa imo, kinanglan hakson mo gid, i-grab mo gid para hindi ka palagi. Okay. Paminsaron mo man kag tunan mo man sang maayo ang dalagan sa imo balatyagon antes ka man magsulod sa isa ka relasyon. Make sure sa imo iya nabatyagan. Maswati mo nga mga numero 8, 19, 25, 44, kag 47. Lucky color, silver. Nabatian ang unang gabay sa itong pagbasa sa inyong mga horoscope sa bantayan ng dugang pagin ng mga zodiac sign pagkatapos sini. Life Extension, Vitamin D3 for... Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
pasanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi. Another time, dira kay sa Gen G. Good afternoon, salamat gid sa imo. Kag dira sa Barangay Panaquiao, Isabela, sa Amamyo, kag Hivero, kag Ganti family, salamat gid. Mayong hapon. Kay Nanay Mary Segovia, dira sa Punta Taytay. Kag syempre kay Nanay Rebecca Bararo, dira sa Mandalagan, Bacolod City. Madamo nga salamat. Dira man sa La Castillana, kay Yvonne, kag kay Frederick Ambino. Salamat gid ha. Happy New Year lang dira. Kay Gia Ebro, kay Rose Buenavista, kay Michelle dira sa May Purok Progreso, Barangay Taculing. Salamat gid kay Michelle Baikin. Thank you all. Kay Victoria, kay Maria Feng nga nagapamati gid samtang nagahampang. Nagalingaw-lingaw kamo da. Syempre dira sa Sitio Roma, Barangay Batia, Ibi Magalona, kay kay Florita, Catalbas, kay Lilin May Sepriano, salamat gid. Kay syempre, dira man sa Hacienda Purisima, La Castillana, kay Tatay Badong, Nanay Sima, kay Karen, sa bugos nga pamilya, kay syempre kay Inday Selena, salamat gid kampang aton lang pagpangamusta. Alas 2:49 na relax, kay dugay-dugay, padayunon man naton ang pagbasa sign. Dugang na ito ng mga zodiac sign para sa Saturn horoscope. Kay Joshua Vincent Samol, good afternoon tita. Patamyaw lang ko sa amon pamilya sa Magallaon. Gapamati gid kami di sa amon sa Purok Gaisano, Jeneline Caballero. Salamat mayong hapon mine. Happy New Year Tita Wilma sa akong family dito sa Bacolod. Berting Di Pedro, King Makiran. God bless. Halina kay Inday LV Tiolo. Kay John Paul Gomez II. Good PM, Tito Wilms. Watching live from Valderrama, Antique. Greet ko lang Rami Sandoval Patinio sa Barangay Maybaton. Sakto na? Barangay Maybaton North, San Jose, Antique. Thanks. God bless you, Tito Wilms. Kay Miss Margie Haniva, good afternoon. Kamusta lang sa bugos nga pamilya? And of course, kay Ma'am Nilda Siguanse. Relax kay tapuso na ni Tita We ang pagbasa sa nga tuntag sa zodiac sign para sa Saturn horoscope. Alas 2:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Di na kita Tita We, ari na kita sa Leo. Sa mga Leo, tinguhaan mo, Leo ha, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Tinguhaan mo nga mahitagin mo sabat ang mga minor improvements sa adlaw-adlaw mo nga trabaho. Ang imo man mabatya ganong ako, nang imo pa nagupnop karon nga adlaw, magaserbi sa imo sa pagatubang sa nagkalain-lain nga mga sirkumstansya nga imo ma-encounter bugos iya nga adlaw. Mas swerte mo nga mga numero 8, 13, 15, 21 kag 27. Lucky color brown. Sa mga Virgo naman ay gusto 23, tubtob Setyembre 23. Ay Virgo, hindi pagigot ang kaugalingon mo sa isa ka pangako, kay nga posible mutanya ka na sa kapahamakan. May makilala ikaw karon nga adlaw nga makahatag sa imo sang madinuagon nga palaabuton. Gani kilalaha anay siya sang lubos. Masuwerte mo nga mga numero 1, 13, 19, 25, kag 32. Lucky color, lavender. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. May isa ikaw ka bago nga social connections nga ina magahatagid sa imo sang popularity. Taksun gid ang imo pasensya
tungod sa isa ka miyembro sang inyo pamilya nga magapasaway karon nga. So kinahanglan lawig-lawigon mong Korea sa imo pasensya libra ha. Mas wati mo nga numero 3 Jess 17 33 kag 44. Lucky color purple. Sa mga Scorpio naman Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio kun mahimo o sisaa ang epekto sang tinaga nga ginhambal mo sa imo isig ka pareho. Bala na sakitan siya o kung wala. Kagari pagit talupang dang imo previous relationship issues. Kag kinahanglan makuhaan mo ina sang leksyon nga makabuligid sa imo sa pag-atubang sang imo sitwasyon sa karon. Kay kinahanglan mahinalungon ka man sa tanan nga kahigayunan, Scorpio. Mas wati mo nga mga numero 11, 15, 25, 32, kag 41. Lucky color sun, yellow. Kag sa katapusan nito nga zodiac signs, Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Oy, Sagittarian, kinahanglan stop, look, and listen. Antes mo padayunon ang anuman nga ginaplano mo. Kay very exciting ang adlaw ngayon para sa imo kay nga abi mo oy sa mga singles ni nga mga Sagittarius ang may crush bala sa imo. So exciting ni para sa imo kaya ginalili ya ka hindi lili nga hindi nami ako nagapulo pa siplat siya kag ginasulusid kag ginabantayan ikaw. Kag may isa man ka concern nga posible magapalapit kag maghatag sa imo sang paandam sa imo man plano nga pag-invest oy Sagittarian halong ka hindi ka gid pagpadala. Mga maswati mo nga numero 5, 25, 32 kag 44. Lucky color peach. Yes, nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Pero relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sini. Ang Dr. Alfred. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Standard Time. Happy Fiesta sa Barangay Calaka, Hamtik, Antique. Oh, watching here in Oman Country. Amuning Action Radio permi ko ginapamatian sang una sang sa Negros Paco subong niya wala na kay wala de radio. Didoy kalantigan sa gihapon nagaupod ka sa amon tungod ginpaagi mo sa Facebook. Diba? Action Radio Bacolod. Facebook Live. So, salamat sa imo. Bisan paano, ikaw ma-update sa mga nagakatabo diri sa aton sa Negros, kag sa bugos nga Pilipinas, di ba? Kag mabulong pang homesick mo, gani go lang ana. Sheena Shine Radaza Bangkaya, salamat gid kay Priscilla Alvarez. Kag syempre man ang aton pagpangapikapi para sa aton coffee break ang aton Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabing sabor, suwabing at timpla, suwabing timpla kag suwabe ang aroma. Kafe nga himuhalin sa soya, balunggay kag Zenton. Pero tandaan nyo, sa isa katas sa Zenton Plus Coffee Mix, makakuha ikaw vitamins and minerals plus pasang insoluble fiber. Nga nagabulig man sa pagtinglo sa aton colon at ukon aton mantina. Pwede na mabakal sa mga tindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag pwede man naton mabakal online kag i-deliver man sa inyo puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Di ako kasampura. Facebook page. Okay, go lang to it. Sige, naglanta na guro magpangape. Sige, relax after singing. Alis 2:59 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre. Tandaan nyo lang ang atong sining Zenton Plus Coffee Mix. Ang authorized online distributor mo namang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Dali lang mag-greet ko, anay. Dira sa may pahanukoy sa Labordo family, kay Buknoy, dira ka kay JR, kay Nanay Feli, kay Sophie Monte Alto. Salamat, gid, kag maayong hapon. Kay Christopher de la Cruz, salamat man sa imo. Kag sa aton sini mga drivers sa taxi, especially sa OTTG, Operation Tulong Task Group. Mayong hapon lang sa inyo, kag halong-halong sa pagbiyayan. Of course, sa Angelus Taxi, kay Jessie Dumitig. Salamat din. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, antes man kita magpaalam sa siningahapon sa atin pagpangalagad sa This Is My Life. Dili kay Frank Pardonia Toledo, salamat kid
Tita Wilma, greet ko lang Nanay Girom nga nagaluto puto. Manamit nga puto ha, Ronsky Dinoy. Kag happy birthday, no? Happy birthday. So sa siningabahin si Tita Wilma, wala na sa panahon pa, gani kita magapaalam na. Madamo gid nga salamat sa inyo, kag salamat man sa iton mga texters, kag sa mga nagupod sa iton sa Facebook Live. Siyempre, salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Oliver Pason, kag subong man Action El Ray Dutilos, kag sa iton sa ni mga gwapon, kag gwapahon nga mga intern. Thank you so much. Ha? Sa ngalan sa amon Station Manager Action On, Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma magapaalam. May damo gid nga salamat. Happy weekend, kag happy Sunday and family day para buwas sa Lunes na naman. Standby na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.